Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radio Philippine Standard Time las 5:13 sa liwat mabagyohon nga hapon. Sa inyo tanan, yari kita sa Pizza 12 na sa bulan sa Nobyembre 2020. Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinavaya. Halong kag halong gid. Grabe ka tunog kag daw nagauyog pang building. Sang duha ka mga sunod-sunod nga daguob. Porte. Kibot man ang kakatulog mo. Grabe ka delikado, kagakalulbaan sang daguob nga naglanog way lang madugay ho. Ginakakulbaan naton bagod basi mapilas sa mga lugar. Ang nasentrohan sadtong papangilat kag nag-uobla. Dali sa surad sa Bacolod maka-aksyon nagabundak. Ang tuman ka baskog nga ulan. Grabing ulan subong diha sa surad sa nga Bacolod. Daw inang tawag nga zero visibility nga to sa magtangla tos langit. Inigihapon dala sang Bagyo Ulysses. 5:14. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinavaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal. Mga salawayon sa tion sang pandemya. Halin sa party-party pakadto sa beaches. Subong bag-o na naman nga problema ang Natukiban Resort. Sa Golden Field, syudad sa Bacolod, ginpasirad-an matapos nga nagbaton sang kliyente. Bisan pa ginadalian sa idalom sang JCQ suno sa City Legal Office. Una sa balita, una sa aksyon. Klaro pa sa alas 4. Ang mga hindi pa pwede sa idalom sang Executive Order number 70, Series of 2020 sa Bacolod. Libat naton ipabalo sa Section 5. Business Industry Sector not allowed to operate under JCQ. Tourist Destination ariho. Klarong-klaro. Mag-tourist destination arada ang water parks. Di sa Golden Fields, water parks na nagparte-parte pagkanusang kabataan. Beaches, resorts, pati ang full body massage hindi pa pwede. Sa sunod sa Bacolod, bagod ang Bacolod, JCQ pa. Pati ang bulang, hindi pa. Aman ang ato sa ring panumdumon gid pirme. Samtano pagit ibas sa nga balita tutukan tarugay-dugay observation report sa ato sa nga patrol sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod nga ginabundakan sang ulan.
Preparasyon sa Bacolod kag Negros Occidental sa posible baha nga magluntad man pareho sa Luzon o kon didto sa Metro Manila. Preparasyon sa mga disaster offices para malikawan ang dako nga kahalitan kamusta na ihan. Ang Bacolod DRRMO subong naka-alerto bangod sa inibapaktan nga dalagan sang tiyempo. Ang Bagyo Ulysses nga pila nakaadlaw nagapanglugayawon sa maraming mga lugar diri sa Pilipinas. Bagyo nga nagadala sang ulan, daguob kag pagpangilat. Ano ba lang pwede nga mapanugyan diri sa atos sa nga sunod sa mga pumuluyo, labi na sa mga lugar nga perme ginabaha. Masabi kag ulpiada nga pagsaka ang tubig. Pati sa pakakasubaan subong, bantay sarado man. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang 4 na tulog na lang road clearing operation sa mga kabaranggayan, umpisahan na mga punong barangay o kon kapitan. May ihibalo na yan. Kung ano ang dapat himuon, mga kapitan nga una ginpatawag sa NGC agod sa isayan. Kung paano sugda na liwat nga pagbalik sang clearing operations. Mayara nga wala ng pamati. Kagapag pulis sila sa nga barangay, maghalaman ka pamangkot. Kung anong dapat ka hindi dapat nga himuon, din kutob ang istruktura nga ipabilin. Kag kung ano ang himuon sa mga tao kung tag-iya sa istruktura nga hindi maghalin o kung magpakakase sa nga puwasto. Bisa nagalapaw na sa linya o kung dalan nga ginapanagyan sa gobyerno. Hindi lamang kapitan ang may dako dali nga papel sa pag-implementar sa ginatawag nga Road Clearing Operations 2.0. Kundi pati na ibang sa mga pisalman sa barangay. Ang operasyon magalawig tubtob bulan pa sa Enero. Kapitan nga wala nagatuman sa nga mando, magalukdo kag mga panghilam usgid sang kaso administratibo. Una sa balita, una sa aksyon. Basi may masuspender na maniblaw sa saning road clearing operation. Samtang sa balita nasyonal, way na sa ibang pangabalita nga nagpatayog sa pungsod, kundi ang pagluntad sang tuman kadalom nga baha sa tuman man kadamong nga mga lugar sa Luzon, labi na sa Metro Manila. Si Presidente Duterte upod ang tuong nga kamot nga si Senador Bongo nagsakay sa chopper, naglupad kag naglibot sa Marikina kag probinsya sa Rizal. Agod saksihan kung ano kasanggan sa mga lugar na sinulob sang baha. Sus, kung makita tala maka-aksyon, kitang-kita gid sang ilas sa kanibutaw ang mga balay nga nalapawan na sang tubig sa lakyan ka mga kahoy nga nagkanalumos. May mga tao pa nga arangani sa ibabaw sa ilas sa bubong sang balay, nagtener para lang hindi manod sang tubig. Si Duterte na nanawagan sa Southeast Asian nga mga nasyon nga magdemanda sang accountability sa mga manggaran nga pungsod nga responsable sa ginatawag nga climate change. Amaning pagpati sa mga eksperto, amon na nikod ng resulta sa ginatawag climate change. Hindi naman sinhan ang klima naton subong. Ulan ka baha dala sang Bagyo Ulysses halos tanan nga mga probinsya dito sa Luzon ho, wagid makaluwas plus. May milyones pa ka mga tao ditong subong nagasuprer. Bangod madamo sa mga lugar nga wala na sang power sang kuryente. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang baha na, may linog pa. Magnitude 5.3 nga linog naggatayog sa Surigao del Norte kag nabatsagan man sa mga malapit nga lugar. 3:18 PM. Kaina sang mabatsagan ang pag-uyog 24 kilometros northeast ako naminhan sidlangan sang Burgos, Surigao del Norte. Tectonic quake nabatsagan intensity 3 sa Surigao City kag Rosario sa Agusan del Sur. May instrumental intensity 3 man nga nabatsagan sa Surigao City. Instrumental intensity 2 nakarehistro sa Borongan City, Eastern Samar, kag Gingoog City sa Misamis Oriental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Katbalugan sa Margani nabatsagan man instrumental intensity 1. Amo na baha na linog pa. Pero dili kita maka-aksyon magatutok sa sitwasyon diri sa sunod sa Bacolod sa nasilinta na nagasuprer sa gihapon sang pagabukbo sang ulan. Damo naman sa mga lugar maka-aksyon ang mabahaan mo.
Bantayan ta maka-aksyon, bisan dalan naton diri gani humalantayan namang dalan sa Lakson. Ang dalan sang Aranata, mao kabay pa nga natabo sa bahin sa Luzon. Hindi lang matabo diri sa aton kay tuman kakululbaan. Una sa balita, una sa aksyon. 522, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Antes na katuwa ng ato sa ring patrol maka-aksyon. Ari lang may buo tanay. Daw ulan mga buo. Buo tanay, isa lang. Magkakalapit Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit Aton bago lamang grabe nga pagdadagoom mga kaksyon, pati nga to sa nga monitor diriho, nabasahan ko rin information, weak or no signal. Ang TV napiktuhan man. Ato sa nga monitor diriho, grabe ga uyog mo. Ara na ato sa nga patrol, baloonta observation report nila, labi na gid sa mga lugar na may pagtaas na ihan sang tubig bago sa nga pagbubo sang ulan sa patrol with action. Jan Diaz. Action Jan, kamusta Bacolod Subong? Please come in. Ang pagbubo sa maduamol nga ulan diri sa palibot sa syudad sa Bacolod sinigid lamang hapon diri sa atong ginakamtangan kag base man sa pinaka-latest nga advisory sang katapos ang City Disaster Risk Reduction Management Office. Sa nga po, halos bilogid nga Bacolod ang nag-experience sa pag-ulan sa nga po Action Mar. Pero insofar, wala pa gid man may na-record ang DRMO ang lugar abi nga nagtaas ang level ang tubig o kung nagbaha sa pila ka mga dalanon Action Mar. Diri sa atong ginakamtangan, particularmente na sa area naman sang dalan Burgos, may mga areas consulate of course sa Budlay o kung kadugay mag-subside ang tubig na naglalapaw sa dalan. Pero hindi manageable, no? Kaya wala pa nato na ibaluan kung sa tutusan o nibala no, ang pagbunok sa ulan. Actually, nagsugod gid kay na mga around 4:10 sining hapon, and then sige-sige na tubtob sining mga tinion. Kagalos ang palibot sa syudad, mahambal naton nga zero visibility. But siningon, kinalalang sa totalan yung mga motorista nga nagabiyahe, sining hapon, ang pagpasiga sa ilatag sa mga sugagod, makitaan ang dalanon, mga kaakson. Naibaluan nga sa pinakauling advisory, thunderstorm advisory sang nga ginpagwa sa asa, particularmente ng thunderstorm advisory number 13. So, diri kay Mr. John Marie Vargas ng City Disaster Risk Reduction Management Office. Como thunderstorm siya, ginapakalba niya tanan nga publiko, particularmente sa syudad sa Bacolod, nga do wala man kuno gid sa abi nga magdadugay gid ang pagbubo sang ulan diri sa may Bacolod. Although naka-alerto sa gyapon ng CDRMO kag ginapa-alerto man nila no kag dapat na magbantay gid ang publiko sa pinakauliman nga latest nga advisory labi na sa lakat sa nga panahon sining hapon, mga kaaksyon. Pero atong kadtuan ang pila ka mga dalanon sa palibot sang syudad, may eksperyensya na ang matamat kay pagbugat sa dalagan sa trapiko. Kung kaina paglabay naton particularmente diri sa era naman sa Burgos Conference Road, sining hapon do kadutay pagidlang sa mga salakyan nga nagalambiyong sa dalanon ilabi na naglabay sa mga mismo nga lugar. Pasalamat kita kay nagagana ang traffic lights para at least magahanap isang sistema ang dalagan sa trapiko karon nga hapon dito man sa amo nga lugar, mga kaaksyon. Hindi pa gid man mo sinakabugat ang traffic sa amo man mismo nga lugar. Dira sa tubang sa Bacolod City Government Center bisan pa diri sa may High Street sa tubang sa building sang Panasonic nga
previously amo gining area nga gina-report nga nagataas sa level sa tubig paglabay nato sa sining hapon bago ginamang wa pa magidman action mo ang paggulo baha sa mga mismo nga lugar. Gina-check man nato ang pinakamay areas kang lamang diri sa areas ng barangay 4 Makaksyon sa may dalan Gatuslao nga mo gini masaming area nga basta gani magbunok ang ulan kang magsige-sige kagamo siling panyampo abing pertigil asin do buong ulan may mga chances gid Makaksyon nga nagataas gid nila ang level sa tubig kumo ang lugar nga ina do wala gid la enough nga space o kunabi may mo baradong kanal or wala guaan ang tubig Makaksyon kung nga kadugay ini nga mag-subside ang pagbaha drama mismo o kana tubig sa pag nagluntag yung pagbaha drama mismo Makaksyon sa area sang dalan Gatuslao. Mag-check na kita mga lugar like sa Barangay Bata may mga reported kita nga dito may mga areas nga nadaluman bla ang kada sigid nga taas sa level sa tubig Makaksyon kag ang mga areas nga yara nagatiner o kon malapit abi sa may suba mga panimalay dra o kon mga pamilya nga nagapuyo sa kilid sang suba sa malapit sa mga baybayon Makaksyon ginapanomdoman diri sa City DRMO nga mag-alerto man sa mga hapon do wala pagid man sang issue for any evacuation kay hindi man nato mapaktan abing nakat sa panahon kay according kay Mr. Jomari Vargas compared mo sa Manila, diriya mas makanikanay ang aton pang paniyampo kong sitwasyon sa may syudad sang Bacolod. Ining pag-ulan, suno man sa DRMO, may eksperyansan din man ini, nangod nga may thunderstorm dito naman sa norte nga bahin sa pungsod Pilipinas, mga kaaksyon. Sige pasaan niya kita so mas malapit-lapit amo ni ang thunderstorm advisory number 7 sang PR Iloilo radar mga kaaksyon nga dili ka pakita according sa iya ginabantayan Manila Subong ang mga bukid nga bahin sa Murusa kag Don Salvador kung ginamonitor nila dito kung kamusta ang sitwasyon kay nakadepende ina mo kay ginabantayan nila labing do Black Mar sa tubig gikan sa bukid pakadto diri naman sa may syudad sang Bacolod. For all in all diri sa palibot sang syudad sa tuntudan nga paglambihong nagapabilin sa Giapo nagabunok ang ulan pero madamo pa sa masalakyan nga naglambihong kalabanan sila diri papuli naman sila tagsa ka mga lugar. Ato lang ginapanumdum sa tuturan ng mga motorista, hinay-hinay lang sa pagbiyahe, labi na ang mga nagamaneho sa motorsiklo Makaksyon, bagod maduludanlog ang dalanon. Ang pagprepara siguro sa mga proteksyon sa kalawasan, kapote, jacket, payong kagiban pa, magnaton masami, ginapanumdum sa aton mga kaaksyon, sa aton mga kaaksyon. Anyway, sining hapon, padahan kita mga magalibot sa pinaka mga lugar sa palibot ng syudad, i-check na po ang pinakauling ang sitwasyon mga kaaksyon. So, paano na ang pinakauli din ng sitwasyon, live report gika naman sa patrol. Ini nga dalagan sa trapiko kang sitwasyon sa palibot ng syudad, ang bugo sa gihapon kinadto. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Nagatutok kita sa gihapon Makaksyon sang sining pagalaslas ang Bagyo Ulysses dari sa Pilipinas nga ti subong sa nasiling na sa gihapon padayon ang pagabundak sang ulan dari sa Bacolod. Ang Bagyo Ulysses ang international nga ngalan sa ni VAMCO ang may ka-21 tropical cyclone for 2020. May apat mga nakalinyada kabay pang si Ulysses amo na lang katapusan. May yara pa nga si Zosimo mong pinagkakatapusan, letter Z. May Yoyong pa. Nag-umpisa ang pagpanghalit sa niya Ulysses Makaksyon kahapon November 11 digto sa bahin sang Luzon. Tiway pa makabangon ang madamo nga mga lugar sa halit nga ginatugagin bilin man sang super typhoon nga si Ruli. Ang Bicol amogid permi ang nagaserbi portahan sang mga nagalaslas nga bagyo diri sa Pilipinas. Ti sa Ruli Bicol matong inuna nila. Ulysses Bicol man ang inuna. Ano nga mga lugar Makaksyon labing apektado? Dito sa bayan sang Calabar Zone, Central Zone, kag Metro Manila.
amo ni nga mga lugar maka-aksyon lang taon naton sa aerial view bla. Mga picture nga nakuha sa babaw. Samtang nagasakay sa chopper. Ka halanusbo, no? Ang sitwasyon nga nanangatan sa mga apektado nga mga tao. Ang pinakamasabo na rin maka-aksyon bagod mayaran na sang report nga 3 ka nagkalamatay, 4 pa ang missing. Ang water level sa Marikina River maka-aksyon, ang nagligad nga bagyo Undoy. Subong nalampuasan na ang Undoy water level sa Marikina River sang sining baha nga dala sang bagyo Ulysses. Alas 5:32 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa ato sining patrol signalan na kumayara kamo sang dugang pagisining observation report may kagtanan sa mga lugar diri maka-aksyon nga naga-suprer na sang baha. Alas 5:32. Standby lang ka ba ha? Mabalik kita pagkatapos gidlawang sini. Okay, dari kita sa ato sila nga mga gaboritor ho. Padala ka mga messages di kung kamastang inyo sa nga lugar dara sa nga ginamtangan ninyo, naga-ulan man. Sige acknowledge tang ato sila nga mga ka-aksyon. Si Heaven, good afternoon. Arama si Bebe Tolentino, mayong hapon watching from Barangay Tangob o sa tanang-tanang nga mga taga-Barangay Tangob. No? Sa mga ginatawag Tangob noon. Arama si Trixie Emosio, gaboritor. Sa ato sa niya papakalagad Roger Sildres, monitor ako di sa Santa Mesa, Dalisay Street, Metro Manila, baha di kaina sang aga, hawak ang tubig, taga-hawak ang tubig. Salamat gid Lani Traibal, hi good PM, watching from Cancelian, Murcia. Message sa pasalamatan ta, hindi iyang baha ha. Ang mga mensahe nyo gid padala mo nang ginapasalamatan naton. Ang baha dapat magpalayo na sa aton. Alex Montesa, super bukbo ang ulan. Grabe ang ulan di sa Tangob, hamal din trig si Ibosyo. Lito Dayap, mayong gabi sir, salamat kid. Si Sirin Agabon, mayong hapon sir, watching from Barangay Bata. Si Michael Smith, kahilig. Mike, mayong hapon, shout out kahilig family. Sang Barangay Inapoy. Jose Mong Caltorilla, salamat. Harapan si Lani Traibal, greeting to my loved ones in Handabaran, Magbanwa family. Rose Guevara, hello. Alex Monteza, maulan nga hapon, tubtob kagabihon. Patamyaw ko sa Marlon ang katribo aksyon na 6 o 4 sa Familia Ramirez Tijado kag Orcahada sa Barangay Granada. Sa Familia Silo sa Barangay Nabulao, si Palay City. Barapong salamat. Alex Monteza. Bong Tizo Arroyo, mayang hapon Sir Marlon, watching from Barangay Takuling sa May Purok Violeta. Expected ang dadudo sang tubig sa mga suba halin bukid, Sir Marlon. Di basta gani amo ni ka grabe ang pagbubo sa ulan dito sa bukid. Madulhog gid ang tubig di sa mga nadalman nga lugar. Jocelyn Libo Dispoho, good afternoon. Si Yvonne Boyser, Sir Marlon Dan sharing, salamat Yvonne. Araman si Bobby Munoz, todo ulan sa Talisay. Grabe ang ulan sa Talisay man. Melvin Peñafiel, Jocelyn Aresibita Ulak, Roberto Lames, good evening. Loverboy Marlon, salamat. Marvin Rodriguez Tan, good evening sa Marlon. Grabe di ang ulan sa Loygoy, Barangay Granada. I hope nga hindi lang magtaas sa tubig para makaagi kami sa suba. Ang Amon Service Basiwa, God bless. Okay, Chris Vil Matrias, good afternoon sa Marlon, watching live East Home 3, Barangay Stefania, God bless. MJF Lily King, good afternoon. Si Tiri Simpron Yong, watching in Dika Homes, Kabog. Chris Vil Matrias, Carmelo Garingo, good afternoon sa Marlon, watching live sa Taguling. Si Andrew Juanites, good afternoon. Andrew Juanites. Sherilyn Oro Javier, puwerteng ulan, kakululbaan pa sang halay pinangilat. Tani hindi na mag-brown out liwat kay kabudlagid. Magani man. Sige. Dari kita sa to sa ding WhatsApp party. Gabaritor si Philip Alosagay, si Christian Roa, good PM ko do, hambal ni Christian Roa, salamat. Si Stanley John Havilosa,
Dikit, si Toto Stanley Raman, si Ray Gianni Panto, sa tanan-tanan ng mga taga Jovix Market, dara sa barangay Tangob, Gabonitor, sa niyang mga tariyon. Grabe man ang ulanda sa barangay Tangob. Si Ray Gianni Panto, Gabonitor. Elizabeth Malakagamala, good afternoon. Hambalia, let's keep on praying for the safety of our countrymen who were affected by the typhoon, especially to my niece and family. Keep safe, everyone. May God protect us, all of us, from natural calamities. Godspeed. Salamat. Toto Bots Bakaw ko. Salamat, Gabonitor man, sa sinig ng mga talion. Ay iba na balikan ta naman dugay-dugay. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang Sa aksyon! Las 5:41 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Uluwaligmat gid kita maka-aksyon bagod man hindi mapaktan ang golpeada nga pagdaludo sa nga tubig ang ginatawag nga waswasa nga tubig galing sa kabukiran. Mga balay dahang ara na hamtang sa kilinsang suba o kon sapa. Lantaw-lantaw nga madabasi kon dalong balay nyo ara na nagamat-amat tubig kasulob na sinyo. Alas 5:42 sa tunay baloon detalye sa nga balitaw nahon naton sa bahin sa Bacolod City Hall. Ari importante riho. Mayara sang resort dara sa area sang Golden Field Commercial Complex ay natukiban. Karagbaton ta na sang kliyente bisan pa nga hindi pwede. Aksyon Radio City Hall Report. Ang permit or business permit ko do ay ma-renew anong plastada. Ato ni baloon sa report ni Action Art tayo po. Action Art sa report ng hapon please kabin. Grabing bulok sa ulan daw. Gani. Pinabupo lang no. Kulolbaan gito. Gani. Medyo halong lang. Kahit sa Luzon, dito sa sakripisyo ng mga udod na dito. While diri sa ato ng Sunmarlo, tanan daw gusto na ginmanta na isang lecture para o kung baka paliwaliwa. Oy, ari diri isa sa mga ginakantuan dira sa Golden Field, ang Caribbean Resort na pala. Nagbukas sila yung Sunmarlo, number 1, hindi pa pwede under the GCQ status na magbukas na mag-operate ang ilang sining negosyo like sa mga resort or beach resort dito sa Barangay Ponta Taytay. So kaina after nga tingin ka to dito sa city team, ang City Legal Office outright yan nagmadlo kanti ipasira ang ilang sining operation. Bangod kay number 1, siling din ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, waay nga daan sila nagasunod sa mga health protocol. Under GCQ, hindi pa sila dapat mag-operate sa Sunmarlon. Kahit hindi pa pwede ang pagbaton sa pag-open sa mga leisure katulad sa mga resort kag mga hotel. Kaya bisan hotel ang Sunmarlon, kung wala ka sa clearance salin sa Department of Tourism na pwede ka na magkabukas, hindi ka pa pwede mag-operate. So, ang ila na yan, nagabaton sila. In fact, may mga pamatanon nga nag-happy-happy ng party-party. May mga kids parties. Pag ganin sila dito magintong baton. Amo na nga, nag-decide ang city nga siratan ang ila sini nga operation. Yari ang parated confirmation ni Attorney Joselito Bayatan, ang City Legal Officer sa Bacolod. Pasira na to, natong sa Caribbean, napasira na to. So nga amon, subong ginaubra, kada may makita nga violation, inapablatter dayon namon, and then gina-evaluate, and then we will see kung how we will act on that, no? Tignan mo, misconception nga binila kung GCQ, 50% na pwede ng 50%, mostly restaurants and church worship, 30%. Pero ang leisure strictly prohibited pagid. Even the operations of hotels, they must have first the certification of the Department of Tourism. Ila facilities are bilang siyang parayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. On the other hand, kay ang team ni Executive Director sa EOC kag subong man City Administrator M.Ang upo dito sa business permit, nakakuha min siya information. Ang ila business permit, actually may hara sila last year, pero why nagiging naman tinuig, pero why ma-renew ni Action Marlon?
Di ang matabo sini since nga why marinyo, hindi sila pwede dapat mag-operate. Number 2, di ang mga violation na nag-commit nila sa protocol, sa health protocol nila patuman, sila ni City Administrator M.Ang, ginatugyan na nila sa karon sa bahin sa City Legal Office. Yan ang nalipot nila nga palayag ni City Administrator M.Ang. According sa ato nga Business Permit and Licensing Office, wala sila sang naka-renew sa ila permit. Wala sila business permit nga valid. Apisan nga wala sila yung business permit nga valid since Wine La Marino nag-operate sila ya, ma'am. Yes. And ako na sa Marlon, ang portion sa nga parayag sa atong City Administrator. So, subong tigari man ng city, liwat, wala ang prohibited under GCQ nga dapat hindi magkaangkon sa misconception sa bahin sa mga negosyante. Ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo hupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Las 5:47. Salamat sa report ni Aksyon na Art Tayhupon. O sa mga nagaproblema sa ang ginabatsag nila sila sining atay, hindi may pamatsagan, bangod, may reference ang atay nila sini ang inyo sining tumaron. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect mga ka-aksyon, no? Dugay-dugay sa ato sa nga pagpanumbalik ato ni Baloon. Number 1 kagawad, tiniro, patay, subong gid lamang nga hapon, no? Balik kita pagkatapos gilamang sini. Okay, balik sa ato sining mga nagabonitor sa live stream. Si Carmelo Garingo, watching from Barangay Takuling. Si Sherilyn Oro Javier. Sige. Philip Alosagay, good PM. Martin Aliling, good evening. Si Ramona Azero, good evening, watching from Barangay 35. Marama si Jerry Azero Jr. Action Marlon, good PM, salamat. Salamat kay Jerry Azero. Sige, balikan tara iban dugay-dugay. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon patay
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa With a better pag-isa. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang Number 1 kagawad, tiniro patay sa mga lamang hapon. Sa report action na Roger Guteb Aksonjer, please come in. Yes, Aksyon Marlon, ginalutang ang barangay Kagawad sa number 1 barangay Kagawad sa barangay Lopisay na siyudad sa Sagay. Sige lamang hapon ng taligi na imbestigan pa sa kapulisan. Kaya akton ginapon ang Aksyon Marlon kay man subong may ara kung sila nga ginadakop. Pero ang barangay Kagawad ini si Mario Negro, number 1 nga barangay Kagawad, konfirmado alinman sa kay barangay Kapitan Idi Lubaton sa nga barangay Lopisay na ini ang ginlotang. Kaso sila nga pagpakigangot sa kapitan sa barangay Lopisay na diri nga sa may kuan, sa may kusingan gida namon bala. Si Mario siguro upod yaman ganin ni ang sa kuano sa tricycle kaya nagbakal duro ni sila mga tubig pag baharya. May kasunod na halin duro na sa dalusan duro ay nakabalo kung dinalin pero pagbahar ni Mario da kaya siyempre intersection na da dira sa Gitiro. Ang initial sa Marlon kasi apat kalupok ang nabatian. May ipon man sa tricycle pero siya lang ang tuyo na ginlotang. Ginapatihan nga nagasakay sa single motorcycle ang duha ka mga suspect kag ang isa na panaog sa initial nga sa cruising sining barangay Lopisay na pagkatapos niya palapitan kag siya ang ginlotang. Way makasalbar gid sa kamatayon si barangay Kagawad Mario Negro kag siya gindala pa man sa pinakamalaki na ospital binala sa may Alfredo Marañon District Hospital pero gindeklara rin siya nga dead on arrival. Riding in tandem naman ang Sonjer? Riding in tandem pero nagpanaog pa na siya nagpalapit sa niya kag pagkatapos ginlotang siya. Hindi pa makakad si Kapitan sa kung ano nga mga detalye pero sa siya may mga record sa barangay hindi ilang ma-elaborate nga mga record sa barangay Tamlaga, barangay Lopisay naman pero napag-areglo naman kuno-suno sa iya. Kaya lato-lato na lang kung ano ang maging investigasyon sa kapulisan Aksyon Marlon. Kung yan lato matulong na report yan pula plato nili karon sa aton kininga pa niya tutok man kininga balita. Una sa balita, una sa Aksyon, ini sa Aksyon Roger Guteb report sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon Roger, number 1 kagawad sa barangay Lopisay na surad sang Sagay. Ginatiro sang tawo nga nagaangka sa motorsiklo na naog sa motor. Pinalapitan tiniro, apat ka mga lupok ang nabatian sa mga tao. Una sa balita, una sa aksyon. Ang dugang investigasyon sa kapulisan mga ka-aksyon gamati may report nga may ara ko sang na-intercept or ginimbitar or nadakpan. Ang ato sa niyang kapulisan dara sa mga Sagay City. Ibalik na karon aksyon na Roger Guteb sa aksyon na firing line. Impunto alas 6. Sa mga high blood sa mga diabetic aton masamigin na rekomendar ang panyawan herbal capsule with mangosteen, hindi mapauli sa iban ang nilang... Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. After edition, magabalik na naman buwas. Nagasunod na aksyon balita evening edition with Aksyon Dale Salazar. Iban nga balita ay tamanabutan tutok sa action farming line. Las 9 tubto balas, con las 7 tubto balas 9.
Ako naman Aksyon na Marlon Henoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo